DPWH naghatag sang sertipikasyon nga maayo pa ang kahimtangan sang Catabla Bridge sa Talisay City nga una na nakitaan sa mga paglitik. Mga Natiphag nga pika-pika kag dalan sa syudad, amat-amat naman nga ginakay-o. Yaring balita ang aton gintutukan. Sa tunga sa nagapasingit nga tiyempo, liwat nagbayanihan ang mga residente sa Barangay Zone 3, Talisay City. Nag-ugyo ng mga taga-Purok Bayad kag Purok Sigay, agon matampukan sang balas, duta kag bato, ang nagalaba ang Natiphag sang iningadalan kag pika-pika padulong sa Catabla Palapala. Nagpadala sa duha ka truck sang temporary stockpiling materials ang LGU kagabi bilang pangaman sa posible pag-usmod pasang duta bangod sang mabaskog nga daludo sang tubig sa suba. High tide. So mga tao, especially sa Purok Bayad, nag-aaligmat sila kay tungod sa wala untat nga ulan. Subo nga tion ginaingagaw namon ang pika-pika tamba kay para hindi mag-ususon sang baang pika-pika. Temporaryo ginpasaruduhan ang bantog nga bangga 12 ukon Catabla Bridge matapos makita na pila ka mga litik nga ginapahayag tugas sang pagbaha sang Biyernes. Ginpadulungan ini ni Mayor Neil Lizares III kagkatapos ang DPWH-Negros Occidental 1st District Engineering Office agon sikyaron ang structural integrity. Matapos ang pila ka oras, liwat man ini ginbuksan. Nag-issue sang sertipikasyon ang DPWH nga wala sang dapat kahangawan ang mga motorista bangod mabakod ang taytay. Dira na sila gabulag ang taytay kag ang dalan. So natural lang expansion joint. Plano karon sa alkalde nga makigsapol sa isa ka urban planner para magiyahan ang syudad sa mga patigayunon nga proyekto kontra baha. I will be getting June Palafax to be the urban planner of the whole Talisay and the drainage master plan. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.